Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes sa Mayo 30, 2022. Makitang kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pa sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Aksyon Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Report nga pag-resign sang Bacolod Poso Head wala sang koneksyon sang pagpangbuno kagabi sa NGC. Masobra 7,000 ka mga Odette victims nagbaton housing assistance sa NHA. Sa balita national, layi batok sa social media trolls ginaduso sang COMELEC. DepEd ginapaabot ang face-to-face classes sa tanan nga eskwelahan sa Hunyo 2022. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga traffic para ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips. Action Radio Philippines, Standard Time lasay sa 12, kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Ging klaro na Executive Assistant Celestino Guara ang pamuno sa Public Order and Safety Office sa Conposo sa mga syudad sa Bacolod nga nagligad nga Mayo 11 pa ini nagsumeter sa nga resignation letter para magbiya siya pwesto kagini ang mag-epekto bus nga daw Mayo 31. Suno kay Guara magabiya ini sa pwesto bangod siya ikaayong lawas kagkaroon na nagapaydalom sa medikasyon na. Ginpahag ni Guara nga temprano ini nga nagsumeter sang resignation bangod gin proseso pa ang iban nga mga clearances kag dokumento kay nagpahayag nga nakuha na niya ang iban nga benepisyo. Pagklaro pa ni Guara nga wala ini nag-resign bangod sa natabong insidente sa Bacolod Government Center sa Dinapatay ang 15 anyos nga menor de edad nga lalaki matapos nga nabunan na kagabi Domingo nga adlaw. Ginpahayag ni Guara nga mayroon sang pulo ka mga POSO personnel ang nag-duty para magbantay sa BGC sa tion sang kagabihon na kag mayara man sang CCTV sa lugar. Ginpahayag ni Dennis Perma, ang spokesperson sa Bacolod Traffic Authority Office sa Conbitaw, nga padayon nga naga-duty ang mga traffic enforcers bisan magalain ang administrasyon. Ini ang pagklaro ni Perma kasunod sa FB post ni Albi Benitez nga may mga traffic enforcers nga wala na nag-duty. Nasad sa post ni Benitez ang pagpasalamat sa duha ka traffic enforcers bangod sa ila kapisan kag padayon nga pagtrabaho bisan magbago ang administrasyon. Ginpasiguro naman ni Benitez sa duha ka mga traffic enforcers nga magapabilin sila sa ilang trabaho. Ginpahayag naman ni Perma nga kada adlaw may attendance report kag nagaperma ang mga traffic enforcers sa ila supervisor. Ginanantaw ni Perma nga posible na tabuan lamang nga nakita ni Benitez ang duha ka mga traffic enforcers sa lugar nga iya ginkadtuan. Sa nahibaluan, masobra 400 sa mga GO sa bitaw kag kapin 27 lamang ang regular. Ano pa lang ito enforcer factory? Ara makit sa dalan, di ako ganito mong galipot to ganito pong. May mga tao enforcers din sa dalan. Natabuan ng teguro paglakat nila pero sumad nga mo nagduwa nakita ilang yung GP. Ay pero wala kaya kabalo sa mga supervisors mo na sa sumad. Ang kabahin sang pagpahayag ni Dennis Perma.
Sa iban nga balita lokal, ginpanagtag ang 36.4 milyones nga balaros ng Emergency Housing Assistance Program kon EHAP Fund sa National Housing Authority o kon NHA sa masobra 7,000 ka mga individual nga nalitan sang bagyong Odette sa mga syudad sang Kabangkalan, Negros Occidental sa buong adlaw. Si Governor Bong Lacson kag City Mayor Pedro Zayco nagpanguna sa pagpanagtag sa isa sa mga distribution areas sa GYM sang People's Hall sa may Barangay 9 sa mga syudad. Ginpag ni Lacson nga isang kabangkalan sa may pinakadako nga lokasyon sang EHAP funds bangod wala ini matagan sang housing materials sang gobyerno probensyal bangod sa kakulang sang pondo. Sunod nga pagpanagtag ang patiga yunon sa may syudad sang Cadiz, Victorias, Banwa sang Pontevedra buwas nga daw Mayo 31 hag sa Banwa naman sang Ilog sa mabot nga Hunyo 3. Sa kabugusan 91 milyones pesos nga ginpain sang NHA para sa Negros Occidental kag 81,200 ka mga benepisyaryo ang makabaton sang tag 5,000. Ba't Kabangkalan wala sila because of budget constraint, wala nato sila natagaan sang roofing materials. So that is why ginuna nato subong ang halin sa NHA o 5,000 ang syudad sang Kabangkalan. Nabatean si Governor Bong Lacson. Antes irimit ang mga person deprived of liberty kon PDL sa mga pasilidad sang BJMP sa syudad sa Bacolod, gina-require na ang pagpaidarom sila sa COVID-19 testing. Ini matapos nga ginaprobahan na sang Sangguniang Panlungsod sa Bacolod ang ordinansa nga gin-author ni Councilor Al Victor Espino nga naga-require sa mga preso sang COVID-19 testing antes i-commit sa BJMP. Ang Bacolod may duha ka mga BJMP facilities nga nahamtang sa Barangay Handumanan kag Barangay Singkang Airport. Ginpahayag ng Espino sa tion nga magpositibo sa COVID-19 ang PDL sila ang sayluhon sa designated quarantine facility sa sulod sang City Jail para sa isolation kag treatment. Ginklaro ng Espino nga pwede paidarom sa COVID-19 testing ang mga PDL gamit ang libre nga antigen test halin sa syudad. Maga-epekto ang ordinansa sa tion nga magtapos ang 15 dias nga publication. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time Lasay sa 17 DTX 500 capsule mga Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwala nga na-traffic to or na-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o po na pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection, Lasay sa 25 Action Radio Philippines Standard Time kagaron sa detalye na sang mga balita nasyonal. Magapangabay ang COMELEC sa Kongreso nga magpasar sang lay batok sa pag-usar sang social media troll sa tion sang pagpangampanya. Suno kay Commissioner George Garcia, mabuday nga ipatuman ang Cybercrime Prevention Act of 2012 batok sa fake users nga nagapost sa mga libelous nga mga komento o kon disinformation sa mga online platform. Ginpatag ni Garcia nga mas mahapos ang sinuman nga mabiktima sang troll nga magpasaka sang kaso pero ginalantaw naman ang kabudayan sa pagtudlo sa may salabton. Tinalikdan nga hearing sang Senado nagdigad nga Pebrero ginpahayag sa isa ka fact-checking group nga si Vice President Denny Robredo ang nagapanguna nga target sang disinformation sa social media. Samtang ginpahayag man ni Garcia nga ilaman ginaduso sa Kongreso ang pag-regulate sang social media, may angot naman sa paggasto kag pagpangampanya. Ginapaabot sa Department of Education na kon DepEd nga ang tanan nga eskwelahan magapatigayon na sang face-to-face classes sa bulan sang Hunyo kasunod ng inisag COVID-19 pandemic. Suro kay DepEd Secretary Leonor Briones, magahimo sang nagkalain-lain nga approach kag modality sang tanan nga regional offices base man sa assessments ng Department of Health kag local government sa ila sakop nga lugar. Sa record tubto Mayo 26, masobra 34,000 o kon 73% sang pampubliko nga eskwelahan ang handa na para sa face-to-face classes. Sa dugang pangabalita national, magasaka ang presyo sang diesel kag kerosene subong nga semana samtang may rollback naman sa presyo sang gasolina. Sa ginpagawa nga separadong advisories ginanunsyo sang Chevron Philippines Incorporated o Caltex sa Philippines Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated nga maganubong presyo sang gasolina sang 1 pesos kag 70 sentimos sa kada litro samtang diesel naman ang magasaka sang 1.20 pesos kag kerosene sang 2.45 pesos sa. Magapatuman naman ang clean fuel kag petrogas sang parehas nga pagbagong magluwas sa kerosene. Magayepekto ang adjustment sa presyo lasay sang aga buwas nga daw Martes sa Mayo 31 samtang ang Caltex naman ang magatuman sinitak na alas 12:01 karon sa kagahon kag ang clean fuel naman das 8:01 buwas sa aga Martes. Gina-considerar ni Presidente Rodrigo Duterte nga mangin isa ka manunudlo sa tion nga matapos ang iya termino sa Hunyo 30. Sunod kay Executive Secretary Salvador Medialdía, wala pa sa matag sa desisyon sang outgoing president. Apang, isa sa ginpalayag sini ang kagustuhan nga mangin isa ka manunudlo sa syudad sang Davao. Dugang pa Medialdía, malapit na matapos ni Presidente Duterte ang paghimo sang iyang gamit niya ginumpisahan 2 o kung 3 ka bulan na ang nakaligad. Samtang, ginpahayag man ni Medialdía nga wala para kabaton sang formal nga sulat ang presidente angod sa tanyag nga magaserbi ina bilang anti-drug czar sa idalam sang administrasyon ni incoming President Bongbong Marcos. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time na sa 29. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes sa Mayo 3 na tuig 2022 sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Action and Defensor Lisa. Kag Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!